Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Bleu de Chanel for Men. Iyan ni siya ni Chanel. Te panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de toilet ni siya buta malun layo pa lang masimutan ka na. Te ano ni siya klase nga pahamot. Bali, mainit kag makahang nga kahoy kag citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have grapefruit, lemon, mint, kag pink pepper. Ang grapefruit, pait nga citrus. Lemon nga maaslom nga citrus. Mint nga makahang kamubugnaw nga nota, kag pink pepper nga pampakahang man. Na, kag for the mid, we have ginger, nutmeg, jasmine, kag isoi super. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang luya nga pampakalam sa imo nga ilong, kag nutmeg nga makahang kag matamis nga nota. Na, kag for the base, we have incense, vetiver, cedar, sandalwood, patchouli, labdanum, kag white musk. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang incense nga do uso kung simutan, vetiver, kuskus do hilamon kung simutan, cedar nga mahamot nga kahoy, kag sandalwood nga oriental nga kahoy. Na, te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot, kag kung may bag pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duson naman. Bye-bye!